sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:20. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang inadulong sa inyo sa Kalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang maniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:23 ang aton oras, mga kaaksyon. Pilit-pilit siguro, kanami-turn siguro ang aton sining adlaw ay. Sige, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining Oddo? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon BBB in short, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, ika-3 adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Katsibog na sang palanyagahon kung wala pa paghimos na, no? Kag kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, magpabilin lang sa atong tag sa ka mga puluyan. Lain man gid ko nara ka lang sa imo sining puluyan kay daw ka safety bala. Kabudlay kung kaysa maglatagaw ikaw hindi mo masiguro ang sitwasyon naton mga kaaksyon, no? Samtang diri sa probinsya daw gadamo. Pero ang mga positive nga mga kaso sang COVID-19 ginasulita nga yara sila naka hilira sa aton sining quarantine facility. May mga pilang nahot lang ara sa home quarantine pero still manageable man ang area. Kagabay untang diri sa Negros Occidental apisar nga ti damo-damo pang pinding nga mga resulta kag ginapaabot even ang Bacolod gani gapaabot pa man. Kabayuntang matapos-tapos naton ini kag malampuwasan ta ining mga kinagual sa kabuhi ta angot sa COVID-19, no? Kay kabudlay katama, kabudlay gid, no? Kamusta nga to sining mga kaaksyon? Sa sining Oddo, oks lang kamudra sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabarangayan kag sityos
Kabayontang yara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kag kung way man lang sang dapat nga kalatuan sa siningadlaw, mas mayong magpaiway na lang, no? Kag magpabilin sa inyo tagsa ka mga puluyan. Sa mga kaaksyon ta sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, kamusta kamudraya oks lang? Kabayontang okay lang kita, no? Kag sa mga kaaksyon tadra sa Negros Oriental nga bahin sang isla sang Negros, no? Kag tubtob sa aton sini nga pag waragwag malabutan ta sa bugos nga Region 6. Kabayontang oks lang ang aton sini nga pag sinalayo. Inopdanay kita mga kaaksyon plus ang mga report sa aton sining mga action reporters, mga balita gikan sa News Center. Mabatian naton sa dili gilamang madugay sa kinandan nako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinobia. Mga returning Negrense residents nga wala sang butangan nga quarantine facilities kay daw puno-puno gid daw ga lutak na. Daw kadamo na gid sa ila ginapulian nga lugar ginamuma sang gobyerno probinsyal. Dapat nga kung wala sang butangan kag kung may magalabutan, pero as of this time way pagidman na kag ang mga LSI nga halin sa Iloilo kag padulong diri sa Negros Occidental ang padayon man nga gina-check sa aton sining mga concerned agencies, no? Kabayontang ako nano ang ginahimo sang gobyerno lokal naton, sundon talang kay para ini sa aton kag bugos nga pamilya naton, no? Kag payout additional SAP beneficiary sa Western Visayas patigayon na sang DSWD subong adlaw Negros Occidental may 5 pa ka mga lugar nga patigayunan. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Artay Hupon application sang duwa ka mga doktor nga magatrabaho sa syudad paagi sa CHO aprobado na kontrata na talana nga pag-aktuhan sang alkalde kag konseho sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Edenaboso. Ini may kang tanan sa total crime volume nga na-record sang BCPO nagnubo umpisa Enero, tubtob Hunyo 2020, ikumpara na kaligad nga tuig. Samtang sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa mga kapulisan sang PRO 6 nga yadto sa Cebu yara sa mayong kaimtangan. Company commander nagpalayag nga may kabudlayan sa ila nga pagpangsaway. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Edenaboso. Highway Patrol Group kaupod ang mga personnel sang Crime Laboratory nagpatigayon sang one-time, big-time surprise visitorial inspection sa mga nagabaligya sang sekundhan nga mga parts sang salakyan diri sa siyudad sang Bacolod. Kag kalakip man ining isa ka drug operation sa area sang Police Station 3, partikularmente sa area sang Barangay Bata, aton hibaloon karon dugay. Samtang sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotid. Ini may kang tanan sa 43 anyos nga mangingisda patay matapos maigo sang kilat. Samtang sa siyudad naman sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor.
Gin-file na ang kaso sang La Carlota City PNP batok sa isa ka 23 anyos nga lalaki nga nadakpan pinaagi sa drug buy-bust operation. Kag balita naman sa syudad sang Sagay, balita ni Aksyon Tomon Forte, duha ka mga LSI ang nagpositibo sa COVID-19, nagdugang sang 5. Nga una nagpositibo kag subong 7 tanan ang naka-record sa Sagay City. Mayno sa aton sining balita gikan sa San Carlos, Calatrava, Tuboso area, way si Aksyon Stephen Presquito. Basi kada Biyernes absent ni siya. O wala siya. Aton hibaloon lang na dugay-dugay, no? Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato. 3 ka mga nurse ginpreso sa unit sang isa ka condominium sa Quezon City. Building officials ginkasuhan. Regional Quarantine Facility Bill ginaduso ni Senator Go. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili ginamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sige sa mga ka-aksyon tabaya Facebook Live nga nag-monitor na sa sining nga odto, ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan tay na igtalupangod sa dili ginamang madugay, no? Sa aton sining nga mga Facebook lovers. Facebook lovers, ha? Sa mga naka-online via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, lihog lang ipadalang mga mensahe ninyo kay hatagan tanaig talupangod, basta kaya lang. Hindi lang tama gid kalawig, ha? Kay kabudlay kun kalawig man nga klase sang mensahe na. Daw pareho lang na nga daw, imo na lang tanan. Tagjutay lang. Basta importante, yara lang kamo mga ka-aksyon, no? Kag sa aton sining nga website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph, mabasahan ninyo mga balita dira adlaw-adlaw nga ginpang poste. Arad lang mga balita ta, wala nagatulog ang aton sining Facebook kag ang aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Daligid lang mga ka-aksyon, ha? Standby, manong balik kita dugay-dugay para na sa detalye sa aton sining mga balita. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canto, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Fly! Report!
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 ng aton oras. Daligid lang kay antes ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center. Upod kay Aksyon Dorel Cabato, si Aksyon Eden Abuso, may flash report, may ongoing ginapatigayon nga drug operations sang Philippine Drug Enforcement Agency o CONPIDIA diri sa syudad sang Bacolod, no? Sa mga kaaksyon ta, by the way, nga nag-check sa aton sining website under repair, no? As of this time, no? Sa www.aksonoradio.com.ph. Basi matingala, kamubla sa nag-check ta sa aton sining website. Kuya, Aksyon Eden Abuso, Aksyon Eden. Action na Rex may udno kag sa aton man natag palamati live kita diri karon sa Purok Pag-isa sa Barangay Bata Action Rex kundi gin patigan ang isa naman ka Bible operation sa pagpanguna naman sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kag kaupod naton diri karon ang ila sini nga head Action Rex no si Sir Nicolas Gomez. Kag di mamangkot kita ka mga sign kita. Sir may udno live sa Action Radio Bacolod with Action Rex Cantong. Sir, sino ni ang subject sir sa aton nga operation? Yes, ma'am. No, good morning. Akong subject sa reverse operation si Ruben Sauci, alias Chong. Sila ni Dad, sir, sa gabi. Si Otto Leog nga lang Aksyon Eden. Ruben Sauci, sir. Ano to, sir? Ruben? Sauci. Yes, sir. Ruben. Ruben? Sauci. Kose? Sauci. Sauci. Do ka si Action Rex galing sa iya kapatid. Do ka Sauci pero nangin Sauci siya. S-A-U-S-E Action Rex ang pilit niya. Oo. Pero ti siya gining ng subject sa operasyon balay. Yes, ma'am. Sa iya gining bala. Suyupa na, drug den, no? Bali, sa surveillance. Purok, ano gani Aksyon Eden? Purok? Purok Pag-isa, Action Rex. Purok Pag-isa. Purok Pag-isa, Barangay Bata. Sa dinidamping Pag-isa ni man? Sa liko ko sa Bangga, sa simbahan sang Mormon, Action Rex. Sa Too? Kung guwin ka, pabukid ka sa Too? Oo, correct. Pasulod ka gito? Yes, correct. Diri kita Action Rex, kaya ang iya, di gani balay, doon nalipdan sang isa pagid ka balay, iskinita lang gid ang agyan mo. So kung mag-session ka di, hindi ka lang ma-notice nga may-ari digil isang drug den sa likod. So, pero sir, based sa surveillance niyo, damo mo ginadid. Yes, sir. Nadamo na natin siya na surveillance. Tapos, ang iya ma-accommodate din, 20 person, at least 20 person ang iya ma-accommodate. Kaya kung kita natin ang lugar, damo siya mga table-table, di ba? No restaurant, bigyan mo dine-in. Correct. Bagan restaurant siya. So, tamo ang iya ma-accommodate in a day. So, at least 20. Pila ni sila diya, sir, subong ang nagproduktan? Ya, subong na ito nakuha, anom ni sila kabilog. Kagina wala labot, sir, anom ni sila, dala na niya ang subject. Pero ang 5, di kagina, na aktuhan ni sir. Kaligid sila, actually, may nakapalagyo pa gano'n, mga 2 gusto nakapalagyo, so wala na nabuti. Pero ang 5 nga nga mga visitor, kaya na itong subject, arigid sulod sa balay mismo. Pas lagar-uro ba? Mga more or less, sir, pila ni sir, aton nakuha. May mga gagmay kita na sa sachet, tapos may dagko man na sa sachet, mga more or less 15 grams. No. Pero kung nakita natin, damo may mga plastic na dalagpo na ubos na. May customized pa gani siya na para pang bahig, anong tawag siya ng bahay. Duga, wala labot, sir, sang ga-offer, di sa sang pot session, ga-repack gito kag pusher gito, sir. That's correct, ma'am. Nakatilaw ni sa dakop na, sir? Wala pa, sir. First time niya sa buhay. First time yan eh. First timer. First time yan gini makalabuson eh. Ang mga 5 ning kaupdanan niya, ara naman da subong. Yes, sir. Ari di subong, sir. Ano ning status nila? Arrested and violation sang Republic Act 9165 sa gyapon ng ila pangatubangon sini? Yes, sir. 9165, Section 7. Section Ini mga 7. nagbisita, visiting a drug den. Dahil sino ni sila sir ang 5, sir? So, luwas ang subject na eh? Yes, sir. May harap kita rin si Raniel Picardal. Raniel Picardal? Annalyn Batusin. Babae? Babae ni sir. Pila ka bilog bayi ni sa 5? Isa lang, sir. Ano ni sa garo? Mandira? Amo na. Tapos si
Gasuyop man na dira, sir? Among ginabutan namon diri sir. Kaya amo man na-purpose gitini nga balay. Turuan gid. Taga din gani sir ang nadakpan, sir? Liog tabi sir sa address nila? Dili lang sa Purok Pag-isa, Barangay Bata, Bacolod City. Luwas to sa sino tong babae gani, sir? Annalyn Batosin. Annalyn Batosin, sino pa? John Ray Yanson. John Ray Yanson, okay. John Batusin, mag-utod din sila, sir. Mag-utod na sila? O, si Annalyn kag si John Batusin. Okay. Tapos ang Ang isa? last, si Yol Isparagoza. Okay. Dugay na ni siya, dugay na ni naga-engage na dra, kag daw, ano na da, suluyupan ang balay na dra sang subject sine? Dugay na ni siya na drug din. Actually, tatlo na nato ni siya ginsulod man diri, no? May maaraman ta mga ko na mga video, no? Na kaligya kita sa mga kliyente. So, kaya na, kantag naman ang bypass operation ang dismantling of this drug. Pero sa first kag second kapag attempt ninyo, why ni sa maristo ya? Ang atong ginimo sa last, casing and surveillance, reply ginaton kung pila gid kabilog ang ma-accommodate niya sini nga illegal niya nga negosyo. Okay. Pero subong adlaw na tsempohan gid siya. Na tsempohan gid, sir. May pamilya ni sa sir? Actually, siya lang gid isa diri sa balay, sir. Kaya libre gid siya na ginimo niya na balay. Ang why ni sa asawa kag kabataan? Negative, sir. So siya lang ning ga-akomoda dira sang balay ngina. That is correct, sir. Kag ginahimo yang daw session hall sang katuntuhan niya. Amo, sir. Ayo. Subong, sir, tapos na niya katuntuhan. Laban. Manimuron gid ni siya, no? Mga pila ng recovery, sir? More or less 15 grams, sir. 15 grams. Yes, mga pila ng market values na? Kung i-base natin sa DDD value, that is times 6,800 per gram, so mga 100,000 plus. Kadako-dako manggali ni. Posible may nagamit na ni siya? Yes, sir. Actually, mayroon kita nakuha ng mga paraphernalia dito, no? Actually, kita man na may mga shabu residue pa. Residue, that is correct, sir. Okay. Sige. Congratulations, sir, ha? Yes, sir. Thank you. Thank you very much, sir. Thank you. Sige. Action na din. Sir, madam, magiging salamat. Action Rex ang matugin naging kuha naman ang mga subject man sang operasyon. Kaya nakakadlaw lang takagin balikid si Sir Nicolas Gomez. Agin ang bala niya nga, sir, isira yung balay ko, ha. Sino nagambal? Ang tag-iyak. Sino masira? Sir, taga-pidiya ko na Action Rex. Kami, sir, isira yung balay ko, ha. Isira na nila. Pila na ng edad niya? 50 plus Action Rex. Wala na, takay-service. Basi kung may istorya mo siya? 52. Naglakat na sila Action Rex. Naglakat na? Samtang interview takay na mo. Pero di ang itsura di sa sulod sa Action Rex. Pag sulod mo ba? Anda yun. Tapos, mo sa pag may gamay nga kwartong likod. Si most probably siya nagatulog kung nag-iluhin ka. Di ka tama sa. Pero wala man sa gakas. Mga estimate mo, mga pilang edad yan eh? Mga 52 Action Rex. Grabe man ka. Why ni obra ne? Wala ta na Action Rex naglakat si Sir Gomez. No? Pero Naman yung obra yan ni man? Mo ni obra Action Rex. Accommodate sang ma-dine-in. Damo na da mga pamalayaw? Damo Action Rex actually nang ikit-ikit gid bala. Pag tido na lipdan di siya isa ka bala. Pero sa likod ang lagyan may gamay lang gid nga of way bala. Di iskinita lang gid ang labyan, labay di siya sa likod. So hindi gid manotice kung musulod ka di nga ni suluyupan di gid Action Rex sa sulod. Grabe ka ko ting mga antes na da magpasulod siya nga balay na nung ngambal nila sini? Ate, basi amo maning mga nagpulupalihog maning maktuhan isang aton ng mga otoridad. Pero kaya tiyang iba Action Rex, siyempre alam lang padlock. Gani. Sa iba nga kung maghilpo. Dali lang kay nautod si Action din Abuso, balikan ta siya gikan sa patrol direkta sa area sang Barangay Bata
kung sa din nagpatigayon sang operations sang mga membro sang Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA kag nangin positibo ini mga ka-aksyon din. Correct, Action Rex. Kaya mo na yung base mga kaingo, di wala magpapahilabot. Kaya ang hambal mo na yung Action Rex na mind your own business. Hindi mo pahilabtan niya business ko kay hapon. Grabe, no? Pero sila Action Rex kaya diba sa iniga pamati, man to kumantigay itong bala. Isira na di karon. Ang din nila ito over sa Royas ang Station 3 kung sa PDEA office mismo. Sa mamangkotod na lang karon Action Rex, pero most probably ginahulap yung sa Gwa. Sir, may Station 3 sa Gwa. Sa inyo ni sir. Sa Station 3, dalaan sila Action Rex sa Station 3. Para Action Rex sa lugar, pagkompleto na detalye karon na kay baloon kay estimated value po man ginhatag ni Sir Gomez. Live Direction Rex sa Purok Pag-isa, Barangay Bata, inisi Action Eden abo sa para sa flash report. Action Eden abo sa una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod sa radyo. Report! Thank you. Action na din abuso sa flash report angot sa sining operations ang Philippine Drug Enforcement Agency nga nangin madinag-on batok sa sining isa ka drug poster dira sa area sang Barangay Bata sa Purok Pag-isa, Barangay Bata na sikop ini ang anom tanan. Isa dring subject kag 5 ka mga ano yan ni magtawaga? Mga manugsuyo pa nga dira sa area sa iya sining puluyan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid sa unang imbokada sa aton sining balitaan diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Standby sa aton sining mga balita gikan sa News Center pod Aksyon Dorel Cabato. Bat sa imo sining pag-ehersisyo sa sining adlaw mga ka-aksyon, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule amo ni siyang nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Ini man na nagabulig panubos ang blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo kada adlaw. Importante gid ni. Kay kung wala ining DTX 500 capsule, siguradong sigurado lapuyot ang gwa sini, no? Ang pagtaas kada sa kalamay, porte. Ay, porte may lang kay may DTX 500 capsule kitang paliwansan kada adlaw 1 or 2 capsules ang inyo sini tomaron. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sini nga lugar. Katuan tanang balita tagikan sa News Center pod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa 3 ka mga nurse nga ginpreso sa unit sang isa ka condominium sa Quezon City. Building officials ginkasuhan. Regional Quarantine Facility Bill ginaduso ni Senator Bongo. Kag COVID-19 update kita nayho sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center o pod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Nagpasaka sa karon sang reklamo nga illegal detention ang National Bureau of Investigation o kon NBI batok sa mga opisyal kag security personnel sang isaya ka condominium tower sa Quezon City matapos nga punggan nga makagwa ang 3 ka mga nurses sa ila condominium unit.
Ang mga ginkasuhan amo sanday Mel Tosco, property manager, kaga administrative head sang Victoria Towers Condominium, si Napoleones Briñas, ang head sang security management sang San Jose Builders Incorporated, si attorney Jerich Hukaban, ang vice president sang HJBI, security guard nga si Sadat Makabanding, kag ang 5 kaiban pa. Sunod sa investigasyon, nakabaton sang reklamo ang NBI Special Unit Action o Action Unit gikan sa 3 ka nurses matapos sila nga illegal nga gin-confine sila condominium unit umpisa pa sadtong Hunyo 22, 2020. Inisapyak sang pagpakita sang 3 ka mga nurse sang ilang medical clearances nga nagapamatuod nga sila ang COVID-19 free kag fit nga magbalik sa trabaho. Bisan pa nga nagpadulong na ang mga tinaw sang NBI sa Victoria Towers, nanindugan ang mga opisyal sini nga hindi pagwaon sa unit ang 3 ka mga nurses bungod sunod diri kinahanglan pa sang clearance gikan sa barangay. Apang mismo naman ang barangay official na ang nagpahayag nga hindi na kinahanglan sang clearance gikan sa ila. Dito na kaga nagsaka sa 9th floor sang building ang mga tinaw sang NBI kag gin-rescue ang 3 ka mga complainant nga mga nurses. Kaso sa karon nga serious illegal detention ang ginapangatubang sa mga respondent sa idalom sang Article 267 sang revised Penal Code. Samtang sa iban pagyud nga balita nasyonal, nag-apelar sang suporta sa karon sa iyaman parehas nga mamalidha si Senator Christopher Bongo para sa ginaduso nga hagna nga tuyo makahimo sang quarantine facility sa kada rehiyon diri sa Pilipinas. Suno kay go nga kung gilayon nga maseparar sa kadam-an ang isa nga may dala sang makalalaton nga balatian mapunggan ang pagluntad sang outbreak sa kada tion sang krisis o kon pandemya. Gin-file ni Go ang Senate Bill number 1529 o kon Mandatory Quarantine Facilities Act of 2020 sadto nakaligad pa nga Mayo 13. Patag ni Go nga amo ang nagapamuno sa karon sa Senate Committee on Health nga kun manginlay na magapangita ang DOH sang lugar nga patukuran sang quarantine facility sa kada rehiyon sa buligman sang DPWH kag lokal nga gobyerno. Samtang pagadumalahan naman ni sang DOH ang operasyon sang amoya nga pasilidad. Samtang diri sa Cebu City, ma-update lang ko sa ilang record man to Action Rex kay kagapon naglambot na sa masobra 5,700 ang total confirmed cases ng COVID-19 dito sa Cebu. Sa kagapon nga adlaw, July 2, 2020, naka-record sang 150 kamadugang nga kaso ang syudad sang Cebu. Bangod diri, naglambot na sa 5,740 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Cebu City. 2,985 diri ang nag-ayo na matapos nga may 88 ka mabag-o nga naka-recover, kaga 2,562 naman ang aktibo nga kaso. Nakarecord naman sang 13 pa ka panibag-o nga kaso sa nagkalamatay, amo nga nagsaka na subong sa 193 o 193 ang nagkalamatay sa virus dito sa Cebu City. Samtang update sa records ng COVID-19. Antes ang update na sa COVID-19 Action Doors, subo maning balita sa Myanmar, no? Oo, yes, Action Rex. 162 kataong naglamatay ito. Correct, tapos Action Rex. nagluntad ang landslide sa isa kaminahan sa Timo Village. Lapit lang na to sa inyo. Medyo layo siya, Action Rex. Okay. Sa Pakant, Kachin State, sa pungsod sang Myanmar, no? Grabe man na to yung ano nisla, gamina na to sila? Action Rex. Kaya ginabalance ako sa mga authority nga yung tato ng ilang pagmina, kaya gabuubo ang ulan. Di wala gid sila nagpati, Action Rex. Tiyan mo na subong, nagresulta, naglandslide, 162 ang nagkalamatay. Kag may iban pag Action Rex, masobra 50 ang ara sa hospital. Kag may ara pa ikuno nga, ara pagyapon na tabunan. Luwas na nagkalamatay? Yes, Action Rex. Okay. So damo-damo gali nisla do halos nagkalaubos ning trabahante sang minahan to Action Doors. Correct. Kaya amo nakaginamang international ni Action Boy. Ang nagpahayag sa Action Rex nga may 54 pa nga ginabulong sa buong sa hospital amo si Kin Maung Mint. Isa na siya kamamalidha dito sa Pakant. Yes, correct, Action Rex. Sige. Ma-update lang ko sa bugos nga records ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Nearly 11 million Action Rex sa karon, 10 million
984,798 na ang COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay diri 524,039, ang naka-recover 6,140,758, kag diri naman sa Pilipinas, ang pinaka-latest naman kahapon, July 2, 2020, 38,805 na kita dire. Ang nagkalamatay 1,274, kag ang naka-recover 10,673. Sa probinsya sang Negros Occidental, 104 ang kaso na diri subong Action Rex. Sa Bacolod 51 o kon 51, kag sa Western Visayas 353 na dire ang mga kaso Action Rex. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12 uno ng aton oras. Standby sa report ni Action Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa Highway Patrol Group kaupod ang mga personnel sang Crime Laboratory nagpatigayon sang one-time, big-time surprise visitorial inspection para sa nagabaligya sang mga second-hand nga mga parts sang salakyan diri sa syudad. May visitation sila, tinanong nakuha nila sini, no? May visitation o kung may tuyo lang, no? May lang ang pag-monitor kay Doc Crespin Hico. Doc, sang Evergreen Herbal Capsule. Ga-monitor siya sa Iloilo, no? Kay Doc Crespin Hico. May lang ang pag-monitor, Doc Crespin, idlaw man ta sa amigo, taba? Sige, katuhan ta na yung balita sa patrol. We have Action Eden Aboso. Action Eden. Action Rex nagpatigayan sang one-time, big-time, simultaneous surprise visitorial inspection ang Highway Patrol Group sa isa sa pinakadako nga car surplus shop diri sa syudad sa Bacolod nga amo ining AutoZone. Tisuno kay HPG Head Captain Robelito Mariano. Sa dining AutoZone nga ginatawag Action Eden? Sa may likod ng SM Action Rex. Likod sang SM sa may reclamation. Correct. Dira na dadapit. Figure ginabaklan mo bala sa mga parts ng truck mo bala? Hosto. Good. Amo na iyang namian ko na. Tinilisa na to. Kaya sigurado reaction direct. Sige na check gali sa taga HPG. Kaya di iniman ang pagsunod sa mando sa ila higher headquarters. Agad mapasiguro na wala sang tampering nga nagakatabo sa chassis kag engine number sa mga parts ng salakyan kag truck nga ila sini ginabaligya. Dugang pa kaupod Manila ang taga-crime laboratory sang Nokpoman nga amo ang nagakadak sang micro-etching. Tisuno kay Mariano, paagi diri ila ma-record ang mga numero kag ma-check sa ila database kung nalakip ini sa ila listahan sa mga wanted stolen vehicles. Ti palayag ni Mariano ang pagpasiguro sa mga ginabaligya nga parts ang kabahin man sang ila sini nga trabaho bangod ti madamo sila sang report Action Rex nga nagakabaton nga may mga nakabakal sang mga parts gikan sa kinawatan ng mga salakyan. Tikon may problema sila nga makita, mahimo nga dira sa AutoZone ga bakal panada sang mga kinawatan now? Damo Action Rex ang base wala ate mo na gina-double check nila kay base kuno malusutan pero anyway sembal nila ti dako maninga car shop. Amo na kadako nga car shop na da sa reclamation kag daw wala man da sang second hand nga ginabaligya sila mayaran da sila. Ati kay in-action Rex sa pag-check wala man pero ti triple check pag ito nila kay pangkuha man to nila mo mga chassis kag engine number kag i-encode na to nila Action Rex sa ila nga data system. Sa pagkadamo sa mga dalagko mga baligyaan amo lang ning ginbisitahan nila. After sang AutoZone to Action Rex nag-proceed pa to sila kay ina sa Supremo pagid bala.
oo, sa may na- diri sa may downtown. Correct. Kaya iti ginamat-amat ni nila Action Rex sa tanan man nga mga nagabaligya sa second hand nga mga Para parts. dang second-hand parts blada sa may Luzuriaga ho, muna dang dapat isa-isaho nila kung Correct. gusto gid nila nga makita da. Ginamat-amat lang ni nila Action Rex Kaya iti isa man sa kabudlayan, actually amal ni Sir Mariano, kaya iti limited man ang personnel bala sa taga-crime laboratory, nga ti sila lang gid ang makapatigayon Kadamo sang sa ulubrahon, kadamo sang ulubrahon ang mga gabaligya sa mga spare parts sa mong sali nila kahikutar dira. Kaya iti base man ni Action Rex mo sa Di ila ti pagkahon na lang nila ang mga natungdan nga may report sa ila nga ginbaligya sa ila, hindi kay pa visitation pa. Pagkahon na lang nila nga nagbisita kami kay may report kami nga dabaton nga diri ginbaligya. Amo lang nakasimple. Actually, Action Rex, wala man na specify nga diragid bala nga car shop. May mga na bala, nga may mga nakabakal sila sa mga mga natamper nga mga parts abi, pero wala gid specify kung sa diin nga balaklan. So ting ginimo nila ang mando sila nga higher office, i-check na lang gid tanan. Kay para sigurado na lang gid. Sa pagkadamo nga mga baligyaan nga mga spare parts diri sa Bacolod, matalonsay na nila tanan basi kung nasta lang na ila sa sugida. Amat-amat pa ni Action Rex nga ginalibot-libot kaya ti surprise man wala man ni sila naga-inform sa mga auto parts na magabisita sila. Correct. Sa amo na dang importante. Kaya ti ko may makita sila nga problema ti mga tubang gini sa kaso nga paglapas sa PD 1612 o kon ang anti-fencing law. Pamati naton si HPG Head Captain Robelito Mariano. Nationwide simultaneous visitorial inspection sa lahat po ng mga second hand na mga engine chassis, at the same time pati po mga second hand cars sa buong Pilipinas. Dito po sa Region 6, dito sa Province of Negros Occidental, nagkakandak po tayo dito sa Auto Zone. Kung makikita nyo po, marami pong mga binibentang mga engine. So chine-check po natin yung mga engine na yan and yung mga chassis kung walang mga tampered. Pati po yung mga dokumento, check natin kung meron po silang sales invoice. Yan po sinisiguro natin na hindi galing sa nakaw. So meron po kasi yung mga ibang mga kababayan natin na nakakabili ng mga engine tsaka chassis na galing sa nakaw. So yan po yung check natin kung meron po mga tampering, yung mga engine number nila, chassis number. Kaya po nagkakandak po tayo ng mga surprise visitorial inspection sa lahat po ng mga nagtitinda. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol Aksyon no Radio. Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Ang mga panugyan ko lang sa mga miyembro sa Highway Patrol Group. Hindi lang naton pag-single out sa amuning lugar kung nagkanda kita sa matutuod nga pag-check sa mga kinawatan nga mga items. I-check na lang na ninyo tanan. Kaya ng mga dlagko nga mga auto shop, mga kaaksyon, sa prangkang istorya, way nislaga balakal man sang kinawatan. Ang mga magagmay, nga ara sa hilit-hilit, amo nang dapat i-check ninyo. O dalan Luzuriaga, i-check ninyo. Kung may makita kamudra o kung why. Luzuriaga, Lacson, Blang area da. Din pagid nga mga areas. Basta i-check lang ninyo kag hindi lang ni manginhoy puloy nga kampanya. Kay kadamo na sang na problema sa sining kinawatay ngini. Katapusan pagka hibalo naton nga muning plastada way naman dayon sang kampanya. Nanong klase sang hilikoton ning ginahimo sang HPG ni kag iban pa nga mga units man. Hindi tani uyunan nga klase sang hilikoton kay kung ikaw naganegosyo sang tarong dira, okay man na ma-check ka. Pero i-check na lang tanan para sigurado. Di kay laktawan tapang iban to.
Kung may mga report kamo da prangkahang tagiya sang auto shop nga sudlo ninyo, kay ma-check kamo isa-isahon nyo gid. O, para nga mabalaan ninyo kung ina kinawatan o kung gindeface ang mga numbers nila dira para may baluan ninyo. Di kay pilion talang buwas lang tawan ninyo kung may ara pa na. Kung may ara pa na dason nga operations. Di kay pagka-operate sang isa, masaylo sa piyakway na dayon. Ay, nanong klase nga sitwasyon. Sige, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:10 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Eden sa Patrol, kadtoantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga kapulisan sang Pro 6 nga yadto sa Cebu yara na sa mayong kaimtangan company commander nagpalayag nga may kabudlayan sa ila pagpangsaway kagiban pang mabalita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon na Rex matuod gidman gali ko no nga medyo may pagkasalawayong ang mga taga-probinsya sang Cebu pero hindi man tanan tigpipila lang. Ini ang eksperyensya gid-Aksyon Rex ni Police Major Antonio Benitez. Amo ni siyang company commander karon nga nag-upod or nagpinuno sining 53 tanan ka mga kapulisan nga ginpadala dito sa Cebu agod sa pag-augment sa pagpatigayon sang bantay sa mga pumuloyo dito nga daw wala nagapati sa ginapahimo abi nga face mask kag social physical distancing kag ang hard lockdown nga ginatawag Action Rex. Kuno diri kay Benitez unang 2 to 3 ka adlaw nila nga didto sila nag-abot. Ayawan gid man sila kuno pang saway gid ang mga tao kuno tulokon ka lang pagkatapos malakat gid man tod nga masulod pero may mga ginabilin pa nga mga istorya abi. Pero subong kuno na amat-amat na gid man nga nagtakaw ini sila kay hindi lang ya basta-basta ang ginahimo sang kapulisan karon didto nga mag tiner lang sa kalugar kundi nagasakay na gid sila ya sa mga salakyan kag nagalibot labi na gid ini mga Rio, mga patrol, Chimite sa mga Philippine Army, nagasunod-sunod sila sa mga squatters area agod dito maisa-isa nila sa pagsaway ini nasambit nga pumuloyo. Pero aminado diri si Benitez nga hasta subong ang sitwasyon dito hindi tagid 100% nga mga tao nagatiner na lang sa puloy-an kay may ara gihapon sa nagaginawa apisar sa hugot na nga pagbantay sa nasambit iya nga mga kapulisan. At in fact Action Rex no sa iya sobra 1,000 na ang mga pulis karon dito nga ginpahamtang sa area sang Cebu kay may nagainabot pa halin sa iban nga region nga ginpadala man dito sa nasambit iya nga lugar. Daw may gera ba? Yes, Action Rex, grabe ginang kuno kadamo mo. Bali Sir Benitez dira sa hindi lang ni Police Special Units ang PNP kundi lakip ng militar na di. Yes, Action Rex may SAF, may Philippine Army. Oo. Kaga mga equipments nila, hindi basta-basta ning ginpadala dito. Do may gera gani. Yes, Action Rex. Galing nalipat na ko magpamangkot kung may Marines na to, no? Do I ko nagpamangkot ngayon na. Grabe na ginaguro ko may Marines, no? Dito lang na ito sa Mindanao mo. Siya pero ang bali Benitez siya grabe di Action Bray. Dira sa aton sa Negros pagambal sa aton official nga ECQ. Mga tao do tamad na gin magwa kay tiyan mo na bi una-una hadlok una-una sa virus. Tapos hadlok abi madakpan kay gisunod mo sila sa center abi sang kapulisan. Sa diriya medyo tig-agi dia kay bisan amo na nga hindi lang ya kay ECQ Action Rex mo didto mo hard lockdown gid dia. Meaning nga hindi ka na gid ka guwa diri sa aton daw may mga pwede pa didto ya bawal na gid tanan-tanan pero may mga tawo gid nga hindi gid magpapugong. Hindi man sila mahilabtan kasi human rights karon enkwentro mo. So saway lang gid gyapon. Saway lang gid nga saway hasta nga magpati sila dala na nga pabatsyag sa ila kon ano gibla ining corona virus. So, hindi malayo nga inang magdamo ang positive diri sa nasambit nga lugar bangod sa attitude sang tawo Action Rex. Pati ang patalyong diri sa Japan. Nakita di pa na ito nga daw
day 1 ipag-abot yun na, sir. Ano ganyang sitwasyon, sir? Kung pamatian ta mga reports halin mismo sa national, medyo mabulubud lagi ang mga tao dito. Sa inyo experience, sir? Personal experience, opinion ko lang yung sa mga inaptan. Drawing kaktulik man ang sa national nga nag-observatory. Medyo daw inactive man kaya may aragit man nagagawa nagabayon na sa protocol sa ECQ. At as of this time, daw namin may stagit man ang mag-violate. Kaya so far, daw pumayat na ang pumulo sa Cebu na pinigit-rita mo area sa NTTN. Sir, I understand nga sa during the time sa ECQ, ECQ nakastay ka mo sa Negros. Dili sa aton, sir, yung mga tao pagkambal nga hindi maglagaw, ang iban why naging sir, di na, yes sir, yung gagwa pag-ikurog yapon niya, sir. How true is the report, sir? At experience naman na natin sa rakita na pagkambal sa aton na local government lockdown. Kintagaan sila sa pagkaon na nalagit man pakatigang pumulo sa area natin. Pero di ang naakanaton, medyo may harap pag-ibigyan nagbayon na nagdarog na umumara ang obserbahan sa national mga personality nga katoday. Pero number ko, as of this time, kalayo tips ng dutray ang naakanaton, compliance. Action Rex ako nang palayag ni Benitez sa Sri Material nga ato na sa ato pagyapon sa area sang Cebu. Mga duwa na sila ka simana dito. Why pa sila ideya kung saan sila makapauli Action Rex kasi padayon pa man ang striktong implementation sa hard lockdown sa nasambit nga lugar. Pero gusto nyo lang ipalabot sa mga pasya, sa mga kapulisan diri sa Negros kag area man sang Panay nga maayo lang ito ang ilang kahintang sa sininga mga tinion. May ara gid man kuno nagalalain ng matsyag, nagaululubo, pero kay nagaalalayo lang hindi sa COVID-19 kundi sa ila sininga trabaho nga Pulaw Bugtaw sa pagbantay sa nasambit nga lugar. Action Rex. So muna pag-update naton dito sa area sang Cebu. Diri sa Nokpo man nga balita pagid nga dugang nagligad nga adlaw nagpatigayon sang kick-off Action Rex ang police community program sang Nokpo sa pagpanguna mismo ni Police Colonel Romy Palge. Action Rex ini natawag nilang 25th Police Community Relations Month. Sa din nga magapadulong sila sa mga komunidad kapag patigayon sa mga aktibidad. Action Rex labi na gid subong timely katama sa sila ining pandemya nga ang pandemya kadelikado so magahimo sila sa mga bagay-bagay nga makabulig sa pungluyo kag ginabalang ma-divert ang utok sa kahadlok kontra sining kay COVID-19. May mga himuon sila nga mga feeding programs, may mga singing contest sila Action Rex, online singing contest ini. Pero sa mga mural paintings program, magkag-iban pa nga pwede nila mabulig sa komunidad. So mag-collaborate ini sa community plus ang mga kapulisan. Ginmanduan diri ang tanan nga mga police station commanders nga sila mismo mag-imo mandra sa tagsa-tagsa nila ka lugar agod nga ang mga tao hindi mag-anxiety Action Rex o kung magkahadlok o kung magsala-sala sining pandemya kay nagalaom gid man mismong kapulisan nga later on ining si COVID-19 ang madula at least ang tao hara gyapon sa husto nga huna-huna labi na gid ang ila sining nga physical kag ila sining nga spiritual nga aspeto Action Rex. Ipamatita karon interview naton kay Sir Barniso nga mo ning pinuno karon dira sa PCR sa Nokpo. Balita gikan sa Nokpo Action Brian mo din report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan tang balita ni Action Artay Hopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa application sang duha ka mga doktor nga nagatrabaho sa syudad pagi sa City Health Office.
Aprobado na kontrata na tala nga pag-aktuhan sang alkalde kag konseho sang syudad kag iban pang mabalita gikan sa syudad sang Bacolod. Yari ang kaudan sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Yung baton na ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan atong application para Action Rex ang supposedly tatlo ini sila kaman na doktor nga sa din mag-serbisyo sa sulad sa Bacolod pagi sa City Health Office kag ang target sa din dira sila mag-duty sa bahin sang Bay Center namon ginagamit karon bilang respiratory patient center sang Bacolod City. Now, ang duha diri sa tatlo kay ang isa ni nag-decide nga hindi na lang magpadayon kag magtukod sa iya kaugalingon nga klinik. Meaning duha diri ang ginbaton na kag naaktuhan na ni Attorney Bayatan. Ang kinahanglan na lang iya sa kay City Administrator M.Ang. Amo ang pag-approve o kung pag-akto sa council sa Konseho Sunod sa Bacolod and then ay permahan sa alkalde kag i-ratifikahan liwat sa isang guniang panlunsod. No, ang tinutuyo sa nga paratista mayara na sa mag-duty dira sa bahin sa Bacolod Respiratory Outpatient Center sa bahin sa Bay Center nga sa rin amo ni nag-cater bala sa nagasulubra nga mga nagapakonsulta diri sa bahin sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. So nagaraon si M.Ang na marasig ni kamagtuan sa konseho sa Bacolod kung magpasunod na mapasunod na ang iras rin mga dokumento and then mapermahan sa alkalde kag ma-ratify liwat sa council para at least may ara na sa mag-duty dira sa BRO kay Subong. Sige ang hinagalid dira na pagbaton sa mga pasyente nga nagapadulong sa Bacolod Bay Center kag hindi gali marabutan sa hapon kay may ara man gyapon mga out of town no nga nagasulubra diri sa Corazon Locsin nga dito nagapadulong sa Bay Center. So panugyan sa City Administrator magluwas dira sa BRO kung bro pwede man sila magkapadulong sa mga barangay center o health center kay may ara man on duty dira nga mga doctors kapin pagid kung nangila tuyo magpakonsulta o kung magpabasa sa mga laboratory nga pwede inahimuon sa mga doktor nga duty sa mga barangay. Yari si City Administrator M.Ang. Nakasign na sila sa aton nga contract, ipa-ratify na lang to sa paaprobahan na lang to. And maybe they can start. But in the meantime, aton lang gyapon nga City Health doctors ang nag-duty dira subong-sobro. Pila to ma'am kabilog ang na-qualify kag na baton? Duwa lang ang applicants naton so far kay do tatlo ang nag-apply ang isa wala siya na dayon kay may nag-clinic siya. Okay. So duwa lang ka applicants so far. Dira sa may aton bro, kumusta subong anong update sa imo sa mga patient naton? Damo man kakalabutan sila hapon? Wala man sila kakalabutan hapon, masambot Manila sa aga ang mga pasyente. And as usual damo gyapon sa mga taga out of town man yung kina-cater nila dira. Hindi masyado kalayo but may mga taga Murcia, taga Murcia, Bago, may mga binalbagan man. So, lain-lain man ang mga pasyente nga kakadto dira. Sige siya. Sa parayag ni City Administrator M.Ang. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at hubon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Art Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio, Philippine Standard Time. Las 12:24 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Kasalukon nga bang itabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Biton!
balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dari sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 nga aton oras. Standby anay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo kag Aksyon de Naboso plus ang aton sining mga balita out of town. No? Sa mga kaaksyon ta may TC, kulang balang inyo sining lawasang vitamin C. Magmighty C, alkaline base nga vitamin C. Gina-recommendar ta sa inyo adlaw-adlaw. No? Dapat permi lang nga mangin mabaskog ang aton immune system. Sang ilabi na sa mabugos naton nga pamilya para hindi madapuan sang mga balatian o sakit para more energy. No? More energy. Dapat mag-Mighty C alkaline base vitamin C na kita mga kaaksyon. Protektahan ang atong sining lawas pagi sa pagtumar sang Mighty C alkaline base nga vitamin C diri sigurado ka nga pure 100% alkaline vitamin C. Ano pagid ang pwede ta himuon? Santon Plus Herbal Capsule. Nagahatag proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga free radicals katulad sang anti-tumor, cancer. Nagahatag man sang proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga balatian gini katulad sang cyst, goiter, breast kag ovary, prostate enlargement, no? Anti-dengue nagabulig man ini sa pag-normalize sang aton sining platelet kag madamo pa, no? Santon Plus Herbal Capsule ang aton sining Tomaron matagadlaw. Nagapabakod man sa aton immune system kag ang mga importante madamo kaman nga makuha nga mga vitamins kag minerals para sa maayong aktibidad kag matagan sang nagakaigo nga solusyon ang problema sa tumor kag cancer. Santon Plus Herbal Capsule mga kaaksyon, no? Amo ni siyang aton sining nga Tomaron adlaw-adlaw. Kagang manami diri sa mga oras nga ini nagabatsyag na sang pagduyan-duyan pero kung naka Santon Plus Herbal Coffee Mix madulang pagduyan-duyan mo, no? Ining daw makalikaw ka sa katuyo mo. Santon Plus Herbal Coffee Mix 100% mangosteen kag sugar, anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton kag luwas na mayara man ining antioxidant vitamin C kag beta carotene mga kaaksyon, no? Magluwas sina ang Santon Plus Herbal Coffee Mix, ang anti-inflammatory compounds kag balancing hormones pa mga kaaksyon. Kagang manami diri luwas ng anti-aging, balancing blood sugar levels kag makabato-batok sa diabetes. Mag Santon Plus Herbal Coffee Mix kita adlaw-adlaw. Amuning tirada na mabakali ning tatlo ka mga produkto ang Mighty C, Santon Plus Herbal Capsule kag Santon Plus Herbal Coffee Mix sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Sa mga kaaksyon ta Malakay Finance Corporation, no, basi ko nagakinanglan kamo house and lot property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation.
Ayos, mga kaaksyon, ma-unload tanay isang makadali kahapon daw ay kita ka-unload pero today, ma-unload tanay, no? Samtang araga timo-timo ang halos kalabanan, no? Paring ala na bales kag Josing Topas, araman ho. Nag-monitor ini sila, no? Kag paring John Britannico. May lang pag-monitor paring John Britannico. Kag kay Joan Mill, may lang pag-monitor Joan Mill, no? Dara sa may barangay Mansilingan na area. And kay Labayan Eduardo Jr., may lang pag-monitor Labayan Eduardo Jr. May udto aksyon Bacolod, stay at home lang diri sa balay. Amo na importante, stay at home kung wala man lang sang kaladtuan. Maria Mahilom Tihok Duayan, may lang pag-monitor kay Joe Mongcal Torilla and Ron Sardivilla. May lang pag-monitor Action Rex base may ibanda nga mga tao sa Cebu di sila magpati sang COVID-19 gani man. Kay Remark Lamayo, may lang pag-monitor, tamiyaw lang kaupod yang mga drivers ang Dimple Star Transport nga nagapaurok-urok gid sang pamati. Okay. Sige yan. Thank you so much gid Toto Remark Lamayo. Dira sa din ka subong area to. Basta driver ni sa sang Dimple Star Transport, mga kaupod dyan dara subong ga-monitor. Kaya alas 5 de Nobyembre, may lang pag-monitor sa pamilya Camatso, si Bunga, Herman, Langoste, kag Ode. Dari sa barangay Hagimit, La Carlota. May lang pag-monitor, no? Kay Jonathan Vidal Espares, may lang pag-monitor from Binyan, Laguna. Basi mapangita lang ulubrahan sila, sir. Mirna Onofre Cloud, good PM lang, no? Thank you so much. Kay Junito Bornales, araman si Junito Bornales, kag Jocelyn Liboon Dispoho, kay Edwin Pinida. May lang pag-monitor sa Edwin Pinida, no? And sa kay Doc Crispin Hico, linya good. Ay, pretty good, ha? Sige, Doc Crispin, May lang pag-monitor Doc Crispin Hico. Dira sa Iloilo, no? Gian Resisyo, may lang pag-monitor. And Rim Torres, may lang pag-pamati dira sa Barangay Maaw, Bago City. Sa kay Jomari Formentera kag Jenny Perez dira sa Binalbagan, Little Cebuan, no? May lang pag-monitor Little Cebuan. Kag tamiyaw lang sa bata yang si JJ, si Kerker, si Nino Winnie kag Toto Reiki. Nagatagay Sanggin Pumilo. Ay, parte. Fred Ninia, may lang pagpamati kay Rogelio Alfar Jr. Ari lang kami din ni Calvo. Pamati si mo sa Barangay Sibin. Okay. Dua ka mo da ni Paring Romo pasaporte. Ara ka mo da, monitor. Ati goods. Thank you, Gid. No? Paring Romo pasaporte on the line man. Ayos, sakay Tino, ara sa reclamation, may second-hand super shop sa likod ng SM. Daw mo nang ginsulod, no? Fred Ninia, may lang pag-monitor kay Madam Virginia San Antonio Olpinda, dira sa Celine Homes, Barangay Estefania, good PM lang, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Ronnie Hilang Sr. from Bago City, may lang pamati man. Kay Elmer Helsana, good PM lang, no? Dira sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Madam Richelle Ligada Nambong, good PM lang, no? Madam Richelle Ligada Nambong. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang pamati. Kay Mary Rachel Aranas Miliena, may lang monitor. Maring Rats, kamustas Paring Ramida? Greet siya lang greet siya lang sa iyas ning bata si JJ. Happy birthday, JJ! Happy birthday halin sa kay Mama Rachel kag Papa Rami. Kag halin man sa mga utod mo. Kay Merly Gonzaga, good PM lang. Kay Peter Teresa Macadaya, good PM lang, no? Kag pamilya Teresa, happy birthday sa amon hinablos nga si Inday Gamay. Ayos. Kay Isabel
Isabel Salviderio Manggilan, good PM lang, Action Rex. Thank you so much, Isabel. And sa kay Andriel C. Regis, may lang pagpamati. Tamyaw ya lang si Chaubel Belio. Okay. Thank you, Gid. Bilin Salaw, no? May lang pag-monitor kay Bilin Salaw dira sa Barangay Tangob, no? Kay Almera Lim Malasarte, may lang pamati. And Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Susit Nansan, good PM lang. Kay Kagawad Imbong Jucampo, ang Barangay Maaw, Valencia Kinet, may lang monitor, no? And Merly Dolido Magallanes, paring Roel Lanawan si Roma, Aramans paring Roel Lanawan si Roma, no? Si Catherine Malaga, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Malaga family sa Barangay Banago, kag Tatay Alex Discaino sa Kalinog. Permigid ka pamati, avid fans ng Action Radio. Thank you so much, Gid Madam Catherine Malaga. Kay Josephine Trapanco, may lang pamati kag sa kapamilya ko, El Duay Trapanco kag Parcon family. Kag sa tanan nga taga Barangay Gumes, Puntibid Drane, thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Ayos. Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handumanan. Good PM lang, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa. Kay paring tip-tip kag Tintin paring tip-tip Lirasan kag MM Lirasan. Mahila nga pag monitor, no? Dumatalang ko ba? Paring Elmar Tafangko kag Maricoy dira sa area sang Mansilingan. Paring Renz kag Marilea Campus. Salamat gid sa gatas. Ay perti paring Renz kag Marilea Campus. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa area sang Barangay Gaisano, Barangay Gaisano sa Barangay Alihes, no? Gani man dumatalang pa pre. Daw matalang pa si ako. Ay perte. Thank you so much paring Mark. Amugid na kung kaysa ga talang kung hindi kung wala naga-text bla permis mo do talang ka man mo. Paring Rinley Marter dira sa Banwa sang Valladolid, good PM lang. May lang pag-monitor, no? Ang iban pa nga mga talamyaw, unta pagkaroon ng talang na. Matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo.
anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila
makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:47 na. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo, mga returning Negrense residents nga wala sang butangan nga quarantine facility sa ila ginapulian nga lugar, ginamuma sang gobyerno probinsyal kag payout sa additional SAP beneficiaries sa Western Visayas, pati gayuno na sang DSWD subong adlaw. Negros Occidental may 5 ka mga lugar nga pati gayunan. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, kinatingawaan subong sang gobyerno provincial bagi sa Provincial Incident Management Team maakomodar ang tarang nga mga nagabalik diri nga mga residente sa Negros Occidental. Magmaamuma sang maayo ining mga nag-positibo sa COVID-19. Munigin pahayag ni Provincial Disaster Management Program Division Head Zefard Gerhard Kailian. Bisan pang may mga local government units akon na LGUs ang nagapalayag. Polo problema nila ang pag-akomodar sa mga nagabalik ng mga residente nila bangod sa kulang sa ning quarantine facilities. Suro kay Kailian, may arapan na gidman lugar diri sa Negros Occidental ang nagaayo Aksyon Rex sa provincial government nga kon mahimo pumahon lamang sang mga quarantine facilities sa idalom sang provincial government ang mga residente nila nga nagabalik diri. Benigit ini mga banwa bala nga ginakabig 4th class municipality. So, isa diri sang may pinakadamo nga ginaamoma amo ang area sang Cadiz quarantine facility. Ining St. Andrews Park Place Healing Center sa Barangay Tirampaan. Ngod ang isip sa kadamuon sa mga kinakwarantine dira subong as of July 2, alas 8 ang takna kagabi. Mga 199 mo ang mga persona nga kinakwarantine dira. Sa area naman sang Ibi Magalona Provincial Healing Center, may ara sang 86. Ang sa silay Provincial Healing Center, mo pa rin ginaasikaso subong ka ginatinguan, ma-plaster sa maayo, ang mabutangan man sang mga persona para ipaitala mo sa quarantine facility. Si Gerhard Kailian.
ang ibig magalona is may mga positive kita da, hindi na pwede mapapahalin or kung wala sila mga negative results. So, meaning matiner kita sila, no? Niyara da sa nga aton nga mga LGUs, dira man sa ibig magalona nga wala nilaging po ang ilang mga mga ROF, ang ilang mga LSI nila, tungod wala sila sang pasudlan man dito sa ila, or dagdag ang executive order ang LC nga hindi sila pagpatunog dito. So ang sa province is responsibility na nga quarantine dito to contain ang ato ng mga LSI. So hindi pa rin natin mapapuli ng mga tao. Ibang Action Rex kabalita rin importante ni no ang DSWD pagi sa kay Regional Director Maria Evelyn Macapobre nagpalayag nga subong nga adlaw magasugod na ang sa payout o kon paghatag sang siring pag 6,000 pesos nga ayuda para in Action Rex sa mga beneficiaryo ginatawag nga left out ha hindi pareha second tranche kundi amo ni mga kwalipikado nga beneficiaryo nga sa unang tagtaganay way malaki pangilan sa ngalan 21 ka mga banwa o kung lugar sa Bugos nga Western Visayas 5 dire sa bahin sa Negros Occidental 5 amo ang sa area sang Panwa sang Ibi Magalona Cantoni Kabankalan Sipalay kag siyudad sang Victorias. First batch pa lamang ini sang additional families. Telingon may second batch pa Action Rex. Ay matikin natin kuhaan nila ini parasig matapos para nga masugdan man ang pagpanagtag naman sang second tranche. Yari si Maria Evelyn Macapobre. Tayo ay mag-uumpisa na ng ating payout for our initial batch of additional beneficiaries for the region. As an update po, we will be conducting the payout in 21 pilot local government units in the region Friday. Alam ko na ngayon na narinig na ng mga nag-aabang na magbabayad na tayo. Ay, magtatanong na naman yan, kailan kami? Not unless matapos ang inyong mga LGUs sa pag-encode sa kanilang mga SAP or Social Amelioration card ay maumpisahan ng DSWD ang mga susunod na mga hakbang. Ang kaagsunogikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinovaya o nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Marlon Hinovaya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Radio Philippine Standard Time las 12:53 ang aton oras matapos ang balita ni Action Marlon Hinovaya kadtuan tanang balita ni Action Eden Aboso sa Bacolod City Police Office ni may kang tanan sa total crime volume nga na-record sang BCPO naglubo umpisa Enero tubtob Hunyo 2020 o kung sining tuig ikumpara na kaligad nga tuig 2019. Yari ang kaundan sang report ni Action Eden Abuso gikan sa patrol sa BCPO report. Action Eden. Action Rex, nagdubo sang 37.83% ang total crime volume nga na-record sa Bacolod City Police Office. Umpisa naman sa bulan sang Enero tubtob Hunyo tuig 2020. Ikumpara sa parehas nga bulan nagligad nga tuig 2019. Tisunog kay BCPO PIO Lieutenant Colonel Ariel Pico, naka-record sang 1,015 ka mga insidente nagligad nga tuig apang 631 lang sa karon nga tuig. Dugang pa sa 8 focus crimes ang nagsaka lang amo ang murder, kundiin 15 lamang ang na-record nagligad nga tuig samtang 20 sa karon nga tuig kag kalabanan sa mga biktima ang napatay matapos ginluthang. Napulo naman ang na-record nga homicide nagligad nga tuig kag duha lamang sini nga tuig. Ang physical injury naman Action Rex ang naglambot sa 23 ikumparar sa 24 nga na-record nagligad nga tuig kag sa insidente naman sang pagpanghimulos 31 ang na-record nagligad nga tuig kag 19 naman karon nga tuig.
Sa theft, 74 sininga sa tuig 2019 kag 52 sa karon nga 2020. Apat naman ang na-record nga carnapping nagligad nga tuig kag isa subong nga tuig. Isa naman ka motor napping incident ang na-record nagligad nga tuig kag wala sang may na-record sa karon nga tuig 2020. Samtang nagsaka naman ang record sang BCPO sa mga special crimes, ilabi na ang paglapas sang revised Penal Code Article 151 nga mong disobedience to person in authority may kang tanan in Action Rex sa pagpatuma naman sa mga health protocols. Sa karon may 30 na ka persona ang napasakaan sang kaso kag natalana nga serbihan man sang warrant of arrest. Pamatilaton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Action A din aton nga assessment sa aton nga 8 focus crime, mostly nang nubo gid man kita no sa from murder except murder kay nagtaas kita sa murder. For the rest downtrend panubo ang aton niya nga mga kaso diri sa sudad sa Bacolod, considering nga mostly naka-quarantine maski sa aton nga mga traffic accident. Pero sa aton nga mga special crimes nagtaas kita action din, especially ang violation of revised Penal Code Article 151, that is disobedience to person and authority. May kaangtanan niya sa health protocols sa aton nga sa COVID-19, mostly nagtaas kita dira kay may arag kita yan na inquest na 30 gidya kabilog. No? Napailan gina sa iyasang kaso kag sa ini nga mga sinima na managwa daya nga warrant of arrest, pero Article 151 na siya. Balita halin sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, kag creatinine. Nagadugang man sa supply sang kakulang sang vitamins kag minerals sa aton sining lawas. Makabulig sa constipation. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kumplito. Ining pitong sangkap sang Evergreen Herbal Capsule, amo ini siya ang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Equality products ang Doc Hico Alternative Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa masukin ninyo nga mga butika malapit sa inyo sining lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or magtawag kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika dira sa Kawayan sa Butika Sandria Dangkalan Drugstore sa Barangay Dangkalan Ilog, kag sa Kabangkalan dira sa Med Plus Pharmacy, kag sa Jormed Pharma, no? Jormed Pharma sa Kabangkalan. Sa Mamayla naman sa Leonor Pharmacy kag Blanca Flor Drugstore. Sa Binalbagan yara dira sa GBX Pharmacy kag Florites Drugstore. Sa Inigarania Bilyones Drugstore kag Alice Drugstore. Sa Pontevedra Tia Joy Pharmacy. Sa La Carlota, March Pharmacy kag Ricarsi Pharmacy. Sa Valladolid, Butika Fred kag Mami Joy Pharmacy. Kag sa Escalante, Tito GK Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:59 ng aton oras. Sige, kantuan tanang mga balita out of town, mga kaaksyon, naka-standby na. Unahon tang balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay, si Aksyon Tomon Forte. Ini may kang tanan sa duwa ka mga LSI ang nagpositibo sa COVID-19.
Nagdugang ni sa 5 ka nauna toblang positibo kag subong 7 na tanan ang nakarecord sa Sagay City. Yari ang kaundan sa report ni Action Tom Monforte. Sa detalye, Action Tom. Ang update ng COVID-19 diri sa siyudad ng Sagay tang Hulyo 1 naka-record mga alas 5 sa hapon nga nag-ara confirm na ika-anong na pasyente nga nagiging positibo ya action rate tapos magwa ang resulta sang iyang ting action rate kag ini 22 anyos babae local stranded individual nga nagikan ini action rate ang iyang travel history nagikan ini sa may Cavite kag bangod sa action rate na dugangan sing isa ang 5 nga naka-record nga nagiging positibo diri sa siyudad ng Sagay kahapon Hulyo 2 alas 5 man sang hapon nagwa pagid ang isa ka resulta sa isa man nga ginpatigyonan sang swab test diri sa siyudad ng Sagay nga ikapito nga pasyente. Now, patient number 7 confirmed nga positibo naman sa COVID-19 kag ini 13-year-old nga bata babae kag ang iyang travel history nagikan local stranded individual nga nagikan sa iya sa Pampanga kag bangod kini action risk gindala ini sila sa may healing center sa iya sang probinsya nga ara namtang iya sa may banwa sa Ibim Magalona. Agod nga sa diin dito magapayo ining duwa naman ka positibo nga diri sa siyudad ng Sagay action rate sa subong may ara iya nga 291 ka mga residente nga gina-consider nga persons under monitoring actively gina-monitor nga mga PON diri sa siyudad ng Sagay kag ini 291 action rate ari ini nahamtang sa mga quarantine facilities sa siyudad iya sa Sagay. So far action rate ining duwang na dugang sa positibo sa 5 at subong nagiging 7 ara subong sa may healing center action tamang 40 nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Tom Monforte. Balita gikan sa Nakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay maos-os tanay mabakadis kita. We have Action Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 43 anyos nga mangingisdaho patay matapos nga maigo sang kilat. Subo man nga balita man. Yaring kaundan sang report ni Action Roger Gotib. 43 anyos nga mangingisda na igo sang kilat kagahan kongit siyang kamatayon. Ang alas 5:30 takna sa nga aga kapon sabtagini ang biktima ang nagapangugas na kutani sa iya sini nga pukot nga nagapreparar nga idak nga iya sini nga sakayan. Ang biktima gingkilala kay Benji Cañete Vilandes, 43 anyos ang edad. Residente ini sang Purok Malipayon sa barangay Cadiz-Bio, siyudad sang Cadiz. So, sa report, sa payag siya sini asawa nga si Rachel, 40 anyos sa edad. Ang iya sini nga bana, yes pa lang, nagagwa na ini, agod nga magpanagat. So, nagapauli na kuntani ini, mga alas 5:30 tak na kagatuyo na nga ibili na iya sakayan, sikat sa may bayon, sa may barangay Cadiz-Bio, sang magtupa ang pamaskog na kilat. Kagini siya ang naigo. Balitaan na lamang ini si Rachel kang mga pumruyo nga ang iya sinimana na igo sa kilat. Dali-dali man ini nga gindala diri sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic kapang gindeklarar ini nga dead on arrival. Base sa investigasyon sa kapulisan, ini ang non-crime incident tungkol kay isa ini ka aksidente nga natabo nga sa diin nag-igo ang kilat sa sini nga biktima. Report gikan sa siyudad ng Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay lokita sa Central Negros upod kay Action Percival Villamor. Ini may kang tanan sa ginpasaka ng kaso
sa La Carlota City PNP, batok sa isa ka 23 anyos blang lalaki ito nga nadakpan pinagi sa drug buy-bust operation. Yari ang kaundan sang report ni Action Percival Villamor. First, ang La Carlota City Police Station nag-formal nagpasaka sang kaso sa isa ka persona na 23 anyos laging buy-bust sa itong nagliligad na inadlaw sa itong alas 3 sa hapon dito sa may Hacienda Salvacion, Barangay Ayongon, La Carlota City, Negros Occidental. Ang suspect dire gikilala dire sa kay Fernando Sumugat, 23 anyos, kag soltero, kag pumuhiyo sa inambot na lugar. Kag ini si Sumugat aksyon na arrest, nabaklan ini sa nga Tunapusyo Bayer sa nga isa ka itself transparent suspected disable, kag na-recover pagit sa iya posisyon kag control ang apat pagit ka sa siya nga suspected disable. Karon pagkasaka na sa korte ini ang kaso batok sa iya nga nagbahilar sini sa Section 5 kag 11 sa Prosecutor's Office La Carlota City sa kay Fernando Sumugat de Bretanya. Sa karon ini si Sumugat nagapangatubang sa kaso sa Republic Act 9165 sa Dangerous Drug Act 2002. Kaya sa karon wala ka lang sa iya commitment order sa panaog sila kagiliton sa PJNP La Carlota. Salamat yun sa nag-greet sa aton sa atong kadlawan sa sining adlaw, July 3. Madamo gid nga salamat sa aton sa nga mga suki nga mga pagpalamati sa Action Radio Bacolod. Report na gikan diri sa siyudad sa La Carlota para sa bibili program. Una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor ng report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Happy birthday sa birthday boy kay Action Percival Villamor. Happy birthday, Action Percival. Ikan diri sa imo sining mga ka-berks diri sa Action no Radio Bacolod kag sa Action BBB. Happy birthday noy. Kabay pa nga madamo pang mga birthday mangkon mo. Importante, Mayo lang ang lawas, no? May lang nga pag-monitor kay Alodja Malits. May lang nga pag-pamati dira sa kay Nelson Sidaya sa Villa Lourdes, Panocoy. Alodja Malits. Kay Oscar Bito. May lang nga pag-monitor dira sa GQP Multi-Purpose o Multi-Venture Office kag sa staff. Thank you, Gid. Salamat, Gid Oscar Vito, no? Kay Junisa Joy Alvarez, dira sa Sitio Tuburan, sa Bibing Garden and Pottery, may lang pag-monitor, Junisa Joy Alvarez. Kay Jerry Rombines, may lang pag-monitor, kay Pariroy, kag Marijini Fuentes, sang artisi La Carlota. Alin sa kay Jerry Rombines na? Kay Melchor Baroka Rombines dira sa Hinubaan, may lang pag-monitor man. Kay Flor Namo Panela dira sa Barangay 35, good PM lang, no? And Palomero Robe, good PM, ga-monitor sa Purok Pidring, Barangay Estefania, Bacolod City. Kay Robe Palomero. And kay Jobski Joyski, may lang pag-monitor. Kay Michael Pardilio kag Juliet ang panamyawlin sa kay Jovel Timtim, no? Ayos, dagang salamat gid. And sa kay Nile Jera Regala, good noon Action Rex, patamyaw lang happy birthday kay Action Percival. Ayos, kay John Piliado Ilikin, good PM kag condolence sa pamilya Cabrales kag Amante. Andre Makilan, may lang pag-monitor. Andre Manggilan, no? Manggilan, live from Antique, sa Antique siya. Kay Rafael Caceres, may lang pag-monitor sa area sang Barangay Tangob. Tamyaw lang si Sonny Vergara sa pamilya
Vergara, Bilarde, Isidro, Losada, Obispo, Viray, kag Tibar, alin sa Escalante City. Ayos, dagang salamat gid Richard Caceres. And Choi Tumay, good PM lang kay Choi Tumay. Sa July 15, maopinaihan ang international fight. Way pa mabalaan gid ah. Mabalaan lang na July 15 man or before sina mabalaan na ina, no? Sa kay Choi Tumay. Ayos, sige. Daligid lang kay matagtapila ka mga commercials. Balik lang ta sa diligidamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing,
maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang balita, banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, launa 17 ng aton oras, 1:17 na mga kaaksyon. Sige, kailangan lang nako sa tiyempo pa sinsya ginaway ta malabutan mga kaaksyon. Bangod man sang pikitita nga orasan na sa iyo buwas, kita-kits kita buwas sa aksyon, balita, banat, bulig. Salamat skid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa diliginamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!